Pilipinas. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 9 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 o kon alas 2 sa hapon. Maayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome, welcome, welcome. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kag sa gihapon ini ang inyo alagad sa kahanginan. Si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Martes, petsa 22 na kita karon, no? Sa bulan sang Pebrero 2022. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati? Kamusta aton si Masuki? Sa mga nakatunin na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz sa 630 sa lilusoan sa inyo sinitag sa ka mga radyo mga kabombo, no? So malabutan sa aton si Paguragwag 630 kHz. Sa hindi malabutan sa gyapon welcome, gina-enjoy kita pinaagi sa aton sini nga live audio streaming, pinaagi lamang sa pag-log-on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas sa bugos nga kalibutan. And of course, sa aton si local website www.bomboradio.com/Bacolod. Kag syempre pa mga kabombo sa aton sini nga Bombo mobile app sa inyo si tag sa cellphone, once nga downloaded na dira makapamati kamo sa aton si crystal clear nga live audio streaming. And syempre pa kaway-kaway sa aton sini iya nga mga nagalantaw dira sa Facebook Live kag sa YouTube channel, no? Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang ara na sa subong ang aton sini iya. Antes kita magbutsyog sa aton sini palatuntunan mga kabombo, no? Pasensya lang gid anay kay maghatag kita sa pinaka-latest update, no? Sa nagakatabo karon nga sunog dira sa may syudad sang Silay. Ari subong sa aton sini nga linya ang patrol upod kay Bombo France Andrew Burgos. Bombo France, come in. Bombo Jazz, no, once again, rin naman kita rin, no, gaton sa ato nga latest update. Nanungod rin sa nagsumpad nga sulog, especially rin sa area sa sityo na Kutanda ko, sa barangay Mambulak sa syudad sang Silay, no? Well, actually, Bombo Jazz, subong sitwasyon rin, masilita na, so nagaganagan, no, doon na fire out na, kung na-control na sa aton nga mga fire protection rin, kag mga volunteers rin, nasilita nga sunog. But, Bombo Jazz, for the additional information, kaya ato ni Brato Kibon kung pilang kita na ang specific number bala, no, sa mga pumuluyo dire kag mga pabalay nga napiktuhan sa sunog. So kung pumibilang nga hapon ato man makaupod kag live ato man nga makaistorya ang punong barangay, no, sa barangay Mabulak. Kasi punong barangay Del Cordero. Kap, good afternoon, live kita sa Bombo Radio. Si Bombo Jazz, sus pagligal sa Piyakalinga. So kap, sa imo ni kapag bantak may pila ka mga pamalay din ang nasunog. Mga 15 ka bilog. At 15 ka pamalay ang aktuan. So, bali ang 15 na, totally damage siya tanan? Totally damage nakita sa sulog. Okay, so bali kay because kalabanan, ang 15 ka mga pamalay made of light materials na eh. Oo. Oo. So bali ka, pila ka pamilya, gani? Mga, ang mag-15 ka balay, may ara kita balay nga duwa sa pamilya mo. Oo. O, siguro mga 150 ka member sila. 150 ka family? O, 150 ka member. Mga 150 siguro ka members. mga 20 ka family. Okay, so bali 150 ka mga individual na eh. Tapos 20 ka pamilya, gani? Pero Kap, ano na diri ang posible nyo nga mahatag na bulig sa mga napiktuhan sa sunog, Kap? Makahatag kita sa ila sa atong food pack. Siguro, mara kay ang barangay may ara kita na dahil nga nakipara para sa tanan magkakalatabo ng mga sides siya. Sige na makahatag kita sila. Kasi mayon na
ano man nga mahatag. Okay. So, estimate mo, may pila pa lang ka-damage ang gituga sa sunog? Hindi pa po ano ni kong pilagit kay mga light materials malang plus ang ila siguro mga gamit kasi naguluwa sila nga wala isang bitbit ang iban. Labi na kita nga itong mga giningagaw lang nila. Labi na kita itong mga senior citizen. Oo. Okay. Pero idea ka kung kay sino balay ginagisuguran sa sunog? Wala pa ko idea kay base sa initial na investigasyon. Ginatukip pa sa aton taga-fire, ginambestigar pa. Oo. Okay. Pero why kagid nakabalo kung ano gintunaan sa sunog kap? Nilabas ang electrical wire. Electrical wire na gamit nga. Possibly appliances. Appliances. Oo. Okay. Isumong ano mo nala di kap ang mga napiktuhan ti Dennis Lanay Magatiner? Dalon sa sila na sa may Hopelenia Grandstand after sina si Mayor kang aking nga disability na kanya dito ano temporary sa Mambulak Elementary School. Dito sila na nato na i-evacuate. Tito lang sila ang mga After nila sa Hopelenia. Hopelenia. So, subong ka patunod sila tanan sa Hopelenia? Oo, doon padala na dito para pa-assess sila pag mabuligan sila. So, ano ang ilan nga mga ginpadangat si mga istorya kang pagkasunog, Rikap? Pag ulang nagambal to nga kinala nila sa mga ano to, ila pagkaon, ang ato may mga bata, kinala to mga bidiron, ato naging bakla naton. At least mahatagan naton din. Okay. Pila ka bilang mga kabataan ka? Wala ko pa ito ano na ipakatuan ko lang. Ay after dire, makatuman ko sa dito. Okay, sige. Tikap, ano mo nalang mensahe mo nalang sa mga pumuluyo, pwede na kag ang posible nga mambal mo man, no? Kag mapadangat yung nga mga bulik sa parang mabulak ang mga pumuluyo ka. Sa muli nga mga trahedya, kinanan natin naguligay, ay wala posible. Kung naguligay kita, mas madali natin makunta ang amon nga kan. Sa pagbuligay sa taga-mambulak na kunta natin sa aton madasig nga pag-responde sa aton taga Bureau of Fire. Damo-damo sila. Thank you, Gid. Sila tanong nga ng support. Kap, amo ni pinakadako nga sunog nga nagluntad? Or may mas dako pag Amo ni sa ay tungod nga dikit-dikit siya mo. So, hindi, first time, Gid? Hindi man ni first. Oh. Sa diring area. First time. Oo. Nga mo ni pinakadako? Oo. Sa sulod sa pila ka tuig man, Kap? Sa 2019 may tulog man sa Luni. Amo man daw electrical man sakop man sang Mambulak. Okay. Pero pati estimate mo kabalo kami nga do kadako isang barangay Mambulak, no? Pero may mga pila ka mga pumuluyo ang kabilugan kap sa barangay Mambulak. Mga 20,000. 20,000. So bali mga pila ni ka percent ring napiktuhan gani. May ang sa derila sa area nila siguro mga 10% lang ni 10%. area. 10% Okay. lang. Kung wala na to na kunta di malapad pa 2,000 na mo ni siya pinakadako nga purok. ang sitio na kutanda ko. So may 20,000 ka mga individuals dire. Sa bilog nga Mambulak. Bilog na Mambulak. Okay. So dire pila lang gani? Mga 2,000. 2,000 lang. Okay. Bali mga 10% so gid ang mga napiktuhan. Sige Kap, salamat gid no. Bombo Jazz. So ito na batian ng payag ni punong barangay Hazel Cordero tang barangay Mambulak dire sa tanga sila Bombo Jazz. Okay. Pila to gani Bombo France ang nagkalalitan nga balay 15 no? Yes. No, so nakikita ka ni liwat ni Kap 20 no, sa balay. 15 no. Okay. Yes, Bombo Jazz. So ako na finalize no, bali 15 ka mga houses. That less than 150 individuals. 20 families. Ang napiktuhan sa sininga sunog Bombo Jazz. Oo, with 20 families of Correct, yes. Hindi ka mga pamilya, dari, no? So, dari subong, mayo naman Bombo Jazz, no? Kay, kung isa pa paano, ano man, na puto lang, tre. Nagbigay ang sapiyak nga purok. Nagbulig ang sapiyak nga purok. Tungod nga tao, na bulig. Ay, sa tanahan ka, nabandring ka mga pubuloy, gantay mo, no? Oo. Kasi timing man na nakuha po di kay tao na gamit ang tubig sa Okay, sige. Salamat din, no? So, Bombo Jazz, sinabatento na ito. Hindi kayo napagabot rin na ito, no? Ginuligay, no? May bayanihan sila nga natabo. Kaya because nga grabe, Bombo Jazz, sa paglaktasan nga kalayo, no? Dahil pag-transfer bala, o kung damo sang balay dahil nga na kaon sa kalayo. Kaya because nga,
amo pa ning panahon bala no. Medyo mulumadlot na ng hangin isa padaan higas ng dagat. So tama ka open bombo just. So amo na nga ang kalayo dasig nagalumpat mo sa piyak ni ka mga pila ka mga pabalay nga nagalumpat ito just. Nga nagdangat isa kinsig ka bilog. No, so as of now tiga sa mismo sa kay Kap, no, nagapanangat na sila sa nagakaigo lang abulig sa mga nagkakinanglan, especially sa mga affected families na siningasunog po mo siya. Pasalamat lang kita dira kahit wala sa manalitan o kon ang kabuhi bala na Correct. spare Bomb of France no kag Correct. ang espiritu sang bayanihan ti old original culture na sa mga Pilipino ti gagwa gina sa tion sang emergency. Yes, abogate, no? So, kanamig ito po dyan, sa isa pa kayo nadaan ko na witness, sagit ba lang halos na, no? Sa mga presidente, direte. So, sa kay Cap Cordero, may bantagin ng mga pumulo sa piyak na puro, nga nagpadulong yun Kag nagbulik na rin, no? Para matap na o kung untat rin ang nagkasigi-sige ng tunog Bombojas. Bombojas, live rin sa syudad ng Silay, hindi sa Bombo France ng Burgos, para sa mga sa Radyo na Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Fox na Radyo. Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo France, Andrew Burgos, live and direct mga kabombo, dira sa may Purok, Dakotan Dako, no, sa sitio Dakotan Dako, Barangay Mambulak, Syudad, sang Silay. Inabatian naton ang ila siniiyang barangay kapitan, no, si barangay kapitan Hazel Cordero. 15 houses ang nagkalasunog with 20 families and 150 members of the families all in all, mga kabombo. So kabay pa, nga makasugod naman sila. Importante da nagabinuligay. Na espiritu sa nasiling ko na sang bayanihan. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. So welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang kaga sa sininga adlaw mga kabombo, no? Magabasa kita sang part 2 sa kasaysayan ni Manang Rosal. Manang Rosal is 64 years old sang Bacolod City. Dito na kita sa iya siniiya nga love story, mga kabombo, no? Ang elementary pa lang sila, hasta nag-high school sila, may nagakulit sa iya nga lalaki, classmate niya sang high school, nagatupad-tupad, no? Ginasaway sila sa ila sini nga maestra, pero sa gihapon niya kay bangod kay maminatud-on siya sa iya sini nga palangga, kag adore sa kay Manang Rosal. Wow, siya na all, no, mahabang hair, Manang Rosal, no, do kanami, no. Dumduman ko sa elementary ko, may nagakulit man sa akon, no. Si Crispin, dumduman ko classmate si Crispin, buno ko biya siya sang akon sin nga lapis sa kamot asa subong makita na kami sang classmate ko na si Crispin, kiti mayuhay naman kami, kiti isang una pa to wala pa kami tubot. Dumduman ko na nga makitaan ko pa ng inagyan sa iya sini nga palad sa kamot. Gasakay kami sa jeep, Crispin, dumduman. Yari pang imo sinigin buno. Remember, amakon mo na, no? Siko umano, bang pasensya lang gid kay kakulit man abi sa imo. Ti abi padala ka mo dirang inyo siniyang mga love stories, mga young love, sweet love, devotion. No, padala ka mo din sa inyo sing mga love stories for this month of love, February, sa gihapon, no? Namnamo na to na nabilin ng mainadlaw sa sininga bulan sang Pebrero. Mapula-pula nga bulan sang Pebrero. So standby ka mo sa part 2 sa kasaysayan ni Manang Rosal diri sa atong palatuntunan kahapon lamang with 9 pages, of course. Apang antes sila, no? Ari-ana yung aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati para sa aton si mga suki. Kaysa sini nga adlaw, aton ginadumdum ang pinasahi daw kinaiyagid sa mga Pilipino, the spirit of bayanihan at the same time, no? Dumdumanta, that was 1986, 36 years ago, sang amat-amat na nga naga-unfold, no? Naging kabayan sa aton sa history ang Bloodless People Power Revolution dito sa may EDSA, mga kabombo. That was 36 years ago, no? Today, February 22, the very first day of the 4
days of people power revolution, no? Dugay-dugay aton ina nga hulahambalan sa makadali diri sa aton sini nga kahapon lamang today in history. And because of that, aring aton si pambukas nga bahanon, no? Produkto sang Bombo Music Festival 2000, mga kabombo, grand champion ini. Ang ini nga or 2000. That was, yes, 2000. Grand champion sang Ilonggo Music Festival, Bombo Music Festival na karon sa tuong tuig 2000 nga kabombo. Ang ini nga bahanon, dangal ng lahi, no? Para gid sa subong nga may ginadumdum kita, i-commemorate naton ina sa sulod sang 4 ka adlaw until February 25, no? Kung sa diin magadumdum kita sang maragtason nga bloodless people power revolution sa EDSA. That was 36 years ago, mga kabombo, no? Aton ina dumdumon adlaw-adlaw nga tanan sa pila ka mga public affairs program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. And of course, mga kabombo, no? Hindi ta gini pagkalimtan kay nga amo ini nga hitabo ginsunod ni sa iban nga mga kapungsuran, no? Nga pwede sila mag-unite without shedding any blood, no? Sang tawo, no? Bloodless revolution after sa to, damo to nagsunod, no? So aton ina nga dapat dumdumon gid. That's part of our history and no one can diminish the fire, no? No one can diminish the spirit of that bloodless revolt 36 years ago, mga kabombo. Yari ang aton sini nga pambukas nga bahanon, grand champion sang aton si kaugalingon nga Bombo Music Festival sa tuig 2000. Ang dangal ng lahi, gincompose si Mr. Edison M. Otanes, kag interpret ni Eileen A. Sabihon. Yari mga kabombo aton lang tawon, kag i-appreciate ang ining bahanon, patriotic song, Dangal ng Lahi. Ipinunlat hinubugon ng madamdaming kasaysayan. Dugo ng kadakilaang umuusbong sa iyong puso ay kayaman ang alay mo sa inang bayan. Ikaw ay sagisag ng likas na kagitingan, nananatiling matatag sa unos ng pagbabago. Buhay may itataya, karangal ay makamtan. Ang layo ng kaunlaran, isulong mo. Mabuhay ka, bayaning Pilipino. Dakila ka sa iyong mga pangako, pangakong maglingkod sa kapwa, sa salita, isip at gawa. Ika'y bayaning Pilipino ng bagong panahon. Anak ng bayan, gawain may sadyang aba. Kabayanihay di nawawala, kahirapan may hahadlang, hamon ay lalampasan. Ang bawat taglay mong lakas ipakita. Mabuhay ka, bayaning Pilipino. Dakila sa iyong mga pangako, pangakong maglingkod sa kapwa, sa salita, isip at gawa.
ika'y bayaning Pilipino ng bagong panahon. Manggagawang Pilipino sa lahat ng dako ng mundo. Lakas ay pag-isahin, kahirap ay harapin. Tagumpay mo'y tagumpay ko rin, ating abutin. Mabuhay ka, bayaning Pilipino. Dakila ka sa iyong mga pangako. Pangakong maglingkod sa kapwa, sa salita, isip at gawa. Ika'y bayaning Pilipino ng bagong panahon. Bayaning Pilipino, ito ay himig handog sa'yo. Philippine Standard Time, 29 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Grand Champion sang Bombo Music Festival 2000 edition, mga kabombo, no? Composed si Mr. Edison M. Otañez and interpreted by Eileen A. Sabihon, mga kabombo, no? Katahom-tahom, no? Pang isa ka patriotic song, mga kabombo, no? Para gid ina sa aton nga mga Filipino. And because of that, ari-aning aton siniiya nga kahapon lamang today in history. Sa nasiling ko na, very historic ang ini nga adlaw, Petsa 22, sa bulan sang Pebrero, mga kabombo, no? Kung aton dumdumon 36 years ago, no, kung sa diin natabo ang bloodless people power revolution dito sa may EDSA, no? That was February 22 up to February 25, 1986, 36 years ago. Sa aton sini nga timeline sang bloodless revolt, mga kabombo, no? Balik kita sa first day, that was February 22 of 1986. That was a Saturday. Sabado to nga adlaw, mga kabombo, 1986 pilang inyo sini nga edad sa amo to nga panahon, no? Ti kun aton sini nga ibalikan 36 katuig nang nakaligad. Ang iban mga bagong henerasyon, this is for you to appreciate kung ano ang mga Pilipino. Anong aton sini kultura? Kung kaisa may ara kita sang kinaiya nga maiya-iyahon man, no? But sa tion sa mga emerhensya, sa tion nga mag-isa kita, ga-isa kita ya. Kag aton ina na prove 36 years ago. So aton ini nga panumbalikan every day, these 4 magical days of the people power revolution. Sa kaangay nga petsa subong nga adlaw, may ara kita dira sang pila ka mga matahom nga mga memorabilias, no? Mga graphics naton, mga kabombo, no? Sa kaangay nga petsa subong nga adlaw, Pebrero 22 sa tungtuig 1986, mga kabombo, no? 36 katuig na ang nakaligad. 36 years ago, mga kabombo. Sa maragtas sang aton siniiya nga pungsod Pilipinas, sang nagsugod ang maragtason nga 4 ka adlaw nga bloodless people power revolution o kon EDSA revolution. That was a Saturday, alas 6:45 ang takna sa gabi, Sabado nga adlaw, 1986. Sang nagpatigayon sang press conference sa Campo Aguinaldo sa Quezon City, ang sadto nagapungko bilang defense minister sang Marcos administration na si Juan Ponce Enrile. Kag ang sadto Vice Chief of Staff sa Armed Forces of the Philippines
nga sadto Lieutenant General Fidel Valdez Ramos. Kag ila ginanunsyar ang ila sini nga resignasyon o kon paghalin sa ila posisyon bilang mga miyembro sang gabinete ni Presidente Ferdinand Edrelin Marcos ang nagapungko sadto nga presidente sa aton pungsod. Kag pag-withdraw na no sa ila sini suporta sa Marcos administration. That was 6:45 in the evening. Pagkalas 9 sang gabi sa amuto nga adlaw, mga kabombo, ang poderoso man, very active, no? Hindi lamang isa ka man of God, kundi aktibo siya sa mga nagakatabo sadto, no? Si Manila Archbishop Jaime Cardinal Sin, siya sadtong arsobispo sa Manila. Si Archbishop Jaime Cardinal Sin sa Manila, amo madto nga adlaw las 9 sa gabi, nag-apilar siya, pinaagi sa radyo. Nag-apilar siya sa mga pumuluyong Pilipinhon to support, no? Nag-apilar siya sang suporta sa tanan nga mga pumuluyong Pilipinhon nga suportahan Sanday Enrile kag Ramos pinaagi sa pagpadulong sa EDSA. Sadto si subong the late Manila Archbishop sadto nga si Jaime Cardinal Sin, mga kabombo, nagpanawagan sa radyo. Kadto kita sa EDSA. Let's support Enrile and Ramos. Kaya nagbuya na to sila sa ila siniiyang pagsuporta sa Marcos administration. Sang pagkalas 11 naman sang gabi, that day, no? That night, sa si Presidente Marcos naman, mga kabombo, ang nagpatigayon sa iya sininga televised press conference. Nagpanawagan sa mga nagrebelde sa iyang administrasyon headed by Enrile and Ramos nga magsungka na lamang kamo kag untatan na ang iya ginkabig sadto ni Marcos, ginkabig niya nga ginhimo nila ni Enrile kag ni Ramos kag ang mga nagsupport man sa ila, no, the military men, siling ni Marcos, untati na ninyo ang inyo sininga stupidity. That was the word. Apang inigiliw naman naging sa Batman pinaagi sa radyo ni Enrile, pinaagi sa paghambal kay Marcos. Your time is up. Sa amo nga unang adlaw sang non-violent revolution, amat-amat nga nagdamo ang mga pumuluyo sa EDSA kag naghatag sang suporta sa mga tropa nga nagbuya na sa Marcos regime. That was February 22 of the same date today, 1986, 36 years ago, mga kabombo, no? So adlaw-adlaw aton ini nga panumbalikan sa makadali ang ining very historic nga hitabo sa aton sa pungsod. Thousands and thousands and millions of the people around the world, millions and millions of people around the world that time were watching us. Galantaw sila, especially ang international media, no, ang focus adto sa aton gid. Kay grabe na to ang sitwasyon sa amo nga panahon. So that was 36 years ago, mga kabombo, daw sa San Ulang, no? Pero 36 katuig na nakaligan. In fact, ang aton si bagong generasyon, mga millennials, mga Generation Y, hindi na niya kadumdum or wala na ni sa ila yung buot niya. That is why nga aton iniiya panumbalikan from time to time. Para nga ma-appreciate nila kung ano ang natabo. Ma-appreciate nila nga bugos nga pumulong Pilipinhon, mga kabombo, especially sa capital. Nagdugok para lang gid nga i-embrace ang aton siniiya nga kahilwayan, nga hindi paghagukamon sa isa nga ginakabig sadto nga
rehimen. Dictatorial kind of regime, mga kabombo. 36 years ago. Amo ina nga aton sini kahapon lamang today in history. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas. Magabuya ako anan sa pila ka mga pahanumdom. Ato na panubalikan ang part 2 sa love story ni Manang Rosal sa Bacolod City pagkatapos. Ilamang sini. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic Radyo Bongo. Philippine Standard Time, 45 minutos na ang nakalipas sa takta nga alas 2, mga kabombo. Pabalik kita diri sa aton nga palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagan sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Martes sa nasilingko na Martes Petsa 22 sa bulan sang Pebrero tuig 2022, mga kabombo, no? By the way, good afternoon lang gid sa aton sining suki nga ara subong ayho pariser, pinamati, nagalantaw sa aton sining palatuntunan kahapon lamang, no? Sa aton sining nga mga kaupdanan nga sa gihapon bisan nagatrabaho, no, bisan naga-travel, aragi sila sa gihapon nga nagalantaw. Pinaagi man sa aton si Facebook Live and of course sa aton sa iyang YouTube channel. Don't forget to like, subscribe, and share sa YouTube sang DYWB Bombo Radyo Bacolod sa aton sa YouTube channel, and don't forget to click the notification bell. Si Ivan Cerveza, as always, dira sa may Bagroy, Bago City. Abigail Marinas, good afternoon. Susan Salas, si Susan Salas, bago ko lang niya na basahan, no? First time ko nga nakabasa sa iya sining mensahe. Good PM, Miss Jazz, always listening and watching to your program from Talisay Public Market. Good afternoon na dira sa may Talisay Public Market, I hope. Sanday Susan Salas kag ang mga kaupdanan na dira sa may Merkado Publiko sang syudad sang Talisay. Bawti nagalanog da gali Susan Salas, ang Bombo Radyo. Thank you so much, Susan Salas. And Ma'am Juvie Sarge Amodente. Si Ma'am Juvie Sargent dira sa may New Zealand watching. Ahay, grabe nga sunog dira sa dakutan dako sa Silay. Kaluluoy, no? Heartbreaking. Sunog pa kay Ma'am Juvie. And Annabelle Marhen, oh boy, Miss Jazz. Abi ko late na ko, ay salamat. Nabutan ko pa ikaw. I'm so happy. Good afternoon, Gid. Dira sa imo, no? Si Ma'am Annabelle Marhen, dira sa may Vancouver,
Canada. Si Athena Joy Sancho. Good afternoon, Miss Jazz. Watching from Bonnie. Diri sa may Mandaluyong City. Tamyaw ko lang sa Victoria City, Negros Occidental, ang pamilya Sancho kag Iyasa family. Marlene Malfetria Paclibara. Grabe ang galing. Goosebumps naman kumanta. Ang nagkanta sa aton siniiya nga Grand Champion sa Bombo Music Festival tuig 2000, mga kabombo, no? Si Ma'am, ang aton siniiya nga nag-interpret, no? Nami, no? Ala Regine Velasquez man iya siniiya nga tingog. Si Ma'am Eileen A. Sabihon, no? Ging-compose ni Edison M. Otanias ang Dangal ng Lahi. Di ginapabugal, tagid na kay produkto na isang Bombo Music Festival sa tuong tuig 2000, mga kabombo. Katahom-tahom, Grand Champion. Kag subuman si Leo Vicentino, good afternoon. Si Archstone Tanyo, hello. Ariman, taga Murcia Public Market man. Wow. Ang mga merkado publiko sang Syudad Santa Lisay, merkado publiko sang Banwa sang Murcia, Galanog ang Bombo Radio. Thank you so much. Mayong hapon. May lang dira nga pagbaligaan nay, no? Salamat gid. And of course, si Athena Joy Sancho, no? Okay, tapos ko na ni si Lisa Canson. Good afternoon. I'm listening, Miss Jazz, while making cookies. While baking cookies. Si Lisa Canson. Thank you so much. Sa ibang pagidira nga nagapadala sa ila si mensahe. Good afternoon lang gid sa inyo. Dira sa Pulupandan, of course, si Leo Vicentino. God bless always, Miss Jazz. Likewise, Leo. Yari na ang aton siniiya nga part 2 sa kasaysayan ni Manang Rosal sang Bacolod City. Aber, sulat bala ka mo dira, no? Kung wala ka mo sa may ginatago sang una, nga may mga, ano man ka mo, may mga istorya de un amor, no? When you say, historia de un amor, the story of love. Grabe, no? Kay dali na lang matapos ang bulan sang Pebrero. Anong tani, inamnamon tani ang bulan nga ginakabig sang tanan sa bugos nga kalibutan, mapula-pula nga bulan. Ang love story ni Manang Rosal sang Bacolod City, no? Love is a many splendored thing. It's the April rose that only grows in every spring. Ano pagid nga ambahanon nga parte sa love nga sang una kay nami gid sang una nga mga ano, no, mga ambahanon, mga kabombo, no? Ang kasaysayan ni Manang Rosal, no, dito na kita sang ang classmate niya bala, no? Grabe gid ang classmate nga lalaki, neighbor barangay, no? Lapitay ila barangay. So lapit-lapit lang gid. Lain-lain sa tuod nga barangay pero lapitay. Amo na ang nag-ano sa iya, court sa iya, no? Ang pamangkod ko, amo gid ni siya ayhan, Manang Rosal, ang imo sini siya nadayunan, no? Si ang ini nga lalaki, asa subong niya gapamangkot ko Manang Rosal, sino ang ngalan niya sini? Pero gina respeto ko, nga hindi mo siya gusto nga ihingadlan. Amo gid man siya ang napamana mo, Manang Rosal. Sa aton si mapinalangga nga mga tagplamati, yari. Ang part 2 sa kasaysayan ni Manang Rosal. Ining lalaki nga ni Young Love, Sweet Love. Nakita na si Manang Rosal. Wala pa nagdalagita. Nagdalaga na. Ara gihapon na nini nga lalaki. Neighbor barangay niya, mga kabombo, dito sa may Miag-Aw, no? Ang Miag-Aw gali amo ni siya ang onion capital of the Visayas, no? Dira sa may probinsya sang Iloilo, mga taga Miag-Aw. Damo gid man kamo daraya sang sang onion, no?
kinanglan tagi ng pagluto mo no sang onions mga kabombo. Damo ginadaguro sang onions no. Dira sa may miag-aw no. So dira hindi malipatan ni Manang Rosal natabo ang iya siniiyang love story, young love, sweet love mga kabombo no. Kay dira sang elementary sila asa na nag-high school ang courting sa iya siniiya nga tupad balay. Kag classmate sang ulihi, Miss Jazz, no? Dira sa may Banwa sang Miag-aw sa probinsya sang Iloilo. Tuod na siya, may kapamangkot. Onion capital of the Visayas, ang municipality of Miag-aw sa province of Iloilo, no? Damo ginmandara ay Bombay, no? Abi taga Miag-aw da agree kamo nga damo ginmanda sa inyo Bombay. No, sige. Dira hindi malipatan sa eskwelahan nga na, no? Ang young love story ni Manang Rosal. Yari na kita sa courtship stage sang amo nga lalaki, mga kabombo. Ang kasaysay ni Manang Rosal sa liwat ihagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Masiling gali nga nangin hot item. Kamo Manang Rosal kag sang amo nga lalaki, nga neighbor barangay nimo, kag classmate pa nimo, no? Miss Jazz, madumduman ko isa sadto ka bes. Sa nag-quiz kami, no? Sa amon siniiya nga class. Ang teacher namon, gulpi lang naghambal, get 1/4 piece of yellow pad. Kay mag-quiz kami, Miss Jazz. Di everyday kinanglan sa eskwelahan, kung nag-eskwela ka, be ready ka gid. Ang ini nga lalaki nga classmate ko, Miss Jazz, sino ni ngalan niya Manang Rosal man. Bisan tani, hayo lang, no? Daw nagsala-sala. Kaya wala siya 1/4. Pagkakita ako, ginatagan ko siya, Miss Jazz. Kay ready na ko na iya sa mga 1/4 ko. Ginatagan ko siya. Hindi ko ari imo, ho? Pero bangod man sang kapigaduhon na katama, kag naubusan siguro ink ang iya sini nga ballpen. Wala siya kabalo. Wala siya, Miss Jazz, ballpen. Ti bangod isa man lang ang ballpen ko, wala ko sang mahimo, wala na ko sang maihatag sa iya. 1/4 lang ang nahatag ko sa iya. Mahimo, Miss Jazz, nga ti nalipat siya nga wala nagali-gaagi nga ballpen. Balan mo, Miss Jazz, ang akong sini classmate, ara gina siya permi sa akong tupad. Ginapili niya gina nga mag-seatmate kami. Dulong yako, dulong sa amon balay. Bisan una nang ila sini balay, Miss Jazz, ang ila barangay. Pero layo ang amon, pero ginadulong yagid ko na iya, malakat pag gina siya ya, bisan na agyan na namon ang ila balay. Para lang gid nga madulong ako, dulong sugat. Wala pa man to siya that time nagapangaloyan. Kiti bata pa man kami since elementary and high school. So mo to, Miss Jazz, inapili niya gina nga mag-seatmate kami. Sa nag-exam na kami, nag-answer na kami, Miss Jazz, gaduko-duko gid ako kag nagasabat sa akon sining papel. Kada tapos ko sulat, Miss Jazz, ginaagaw ni sang lalaki gani ang ballpen ko, Miss Jazz, sa akon kamot. Agod nga mag-answer man siya. Galalain ko kati kabasi bala madakpan kami ni ma'am. Pero wala man kami, Miss Jazz, naga-sundanay. Promise na wala kami ga-sundanay. Maalam siya, Miss Jazz. In fairness sa Miss Jazz, maalam siya. Kaysa nagkuha kami sang National College Entrance Examination na kung ining NCEE pa sad to, Miss Jazz, no, makarelate ko na ka NCEE pa ka kami that time. Dito abi sa Iloilo, no? Nagpanguna gini siya, Miss Jazz, kay nagdangat sa 97% ang porsyento nga na angko niya sa iyang score sa iya sini nga NCEE. Alam ni siya, Miss Jazz, so wala kami gasundanay. Balik kita dito, Miss Jazz, ang ginaagaw niya ang akon ballpen sadto. Ang laon namon nga teacher, ang laon namon nga maestra, Miss Jazz, nakita niya gid kami.
Ginabantayan na niya, gali kami, Miss Jazz, kay nag-aagaway siya, ginaagaway sa akong ballpen ko, kada tapos ko answer, siya naman ang maagaw kag mag-answer. Una, nakita ko gin Miss Jazz, sang ginhaboy siya, sang chok sa amon siniiya nga maestra, bilang warning sa ginahimo niya sadto sa akon. Ginaagaw niya akong ballpen. Ara, Miss Jazz, kay sige man siya gihapon nagapang-agaw sang ballpen sa akon. Wala na kay balong amon maestra, nga wala siya abi ballpen. Isang ulihi, duha na gid kami Miss Jazz, ang ginakigan ni ma'am, kag ginhaboy naman kami, hindi lang chalk, kundi ginhaboy kami sang eraser. Siling sa amon teacher ho, kung sigihon nyo pa ina, both of you will get 0 sa quiz. Ginambalan ko siya, ginsikol ko siya, tama na, kay ihatag ko ni sa imong ballpen ko, tapos ko answer. Pero, Miss Jazz, ginambalan pa sang teacher ko ang tupad ko nga classmate nga nagasabad sa akon nga, ikaw, Mister, ngalan niya abi, no? Ginblank ni Manang Rosal. Ikaw, Mister, may gatas kapagani sa imo bibig, nagapulo pangaluyag ka na kay Miss Rosal? Abi mo, Miss Jazz, kung ano kadungol ining akon siniya nga that time nga manug pangaluyag. Nga wala pa ko yung sadto yung Miss Jazz, nakahinalungong yung nga nagapangaluyag na siya gali sa akon, kaya wala to yung sa bungog ko. High school pa lamang ako, high school na ako, Miss Jazz, pero wala to yung sa bungog ko. Abi mo, Miss Jazz, kung ano ini siya kadungol, sang ginabalan siya sang maestra ko nga may gatas ka pa sa bibig nga ang hagay ka pa ya sang hagay ka na ya pulo pangaluyag. Abi mo, Miss Jazz, nakibot gid ko. Ginsabat niya si ma'am nga amo gid ang ginkakibot ko kag daw nagkadlaw pang amon mga classmates, ginhinay lang nila kadlaw kay asa sila karon niya maakigan sa akon siniya nga sa amon maestra. Abi mo, Miss Jazz, anong ginsabat ni sang lalaki nga ni hambel niya, Miss Jazz? Hisa ka lang, Miss, kay wala ka nobyo. Ay isa na siling ko, Miss Jazz, laon ining amon sining nga teacher. Umakon mo na, Miss Jazz, no? Mao, Miss Jazz, bangod sining ginsabat niya nga hisa ka lang, Miss, kay wala ka nobyo. Miss Jazz, ginpatindog kami nga duha sang akon siniyang classmate nga nagasabad sa akon. Ako sa piyak nga kilid sang blackboard, kag siya naman sa another side. Ginpatindog lang kami, Miss Jazz, sarap lang daw sang elementary, bala nga ginapatindog kag butangan sang kung ano mabugat mga libro sa mga kamot, pero kami aging patindog lang kami, eti high school na kami. Makahuluya gid, Miss Jazz, sa amo to nga panahon daw makupos ako sa kahuya. Pero didto ko gid siya natakos, Miss Jazz, nga wala siya naga-care. He didn't care at all, basta mapahibalo niya lang sa amon nga bilog nga classroom, wala siya nahadlok kay love niya gid kuno ako. Grabe, no? Sana all. Haba ng hair. Well, Miss Jazz, ginsigi niya gid ini sa gihapon ang ginahimo niya sa akon. Upod-upod, nga daw ikog ko siya, Miss Jazz. Hasta nga nag-graduate na kami sa high school. Years passed by, ginabalan ko siya, Miss Jazz, nga himuon talang ni Anay, nga inspirasyon, ang espesyal naton nga relasyon nga duha. Kaya sang uli, Miss Jazz, na-appreciate ko na siya. Nanamian ko sa iya siniginahimo sa akon. Tub-tub, Miss Jazz, na nagpadayan kami sa pag-eskwela sa college. In short, Miss Jazz, nakatigayan siya nga maka-graduate sa kurso nga electronic engineering. Kay maalam siya, Miss Jazz. Kag nangin engineer gid siya, Miss Jazz. Take 1 lang siya sa iya sini nga board examination. Ako nagpadayon man sa akon sa pag-eskwela. Primero, nagtrabaho siya sa RCPI sadto. Adumduman ko ning RCPI. Ari pa ni Bombo Anthony ang RCPI. Amo ni siya ang money transfer services sang una, no? Pero nakabati ko amo na ni subong ang RCPI Western Union, no? Pero sa ulihi, Miss Jazz, nagtrabaho siya bilang seaman o kung seafarer. Dito siya nag-adilanto, nagkasarang-sarang sila yung Miss Jazz nga pamilya kahit ito may sarangin man sila sa una, pero tinagsugod man sila sa wala, iimol man pareha sa akon. Sa ulihin ay baluan sa iya maginikanan ng amon sining nga special relationship. Miss Jazz, wala siya sa ako or wala siya sa
akon o hindi sila gusto kag wala sila ya amor sa akon, hindi sila boto sa akon, no, para sa ila bata kay ti imol lang kami, Miss Jazz, na nasiling ko na sa first letter ko, imol kami. Apisa sad to, Miss Jazz, paday ng amon sini nga espesyal nga relasyon. Isa amo to nga panahon nangin nobyo ko na gid siya officially ang ini nga lalaki nga neighbor namon kag nanging classmate ko. So una, ang ginhimo sad to sa nobyo ko, ginatago lang namon ang amon sining relasyon. Bisang parents niya, wala na kami, pero sige hay kami gihapon, Miss Jazz. Sa ulihi, naguntat sa pagtrabaho sa pagka-seafarer ang akon sining nobyo. Tub-tub, nga nanging chief technician. Nanging chief technician siya sa isa ka network dito sa Manila. Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, sa pihak nga kontra, ayan si maginikanan sa amon, kag naging sekreto lang ni namon, Miss Jazz. Naglabot kami sa sulod sa malapit 8 katuig bilang boyfriend, girlfriend, kaklase sang relasyon. Pero abi mo bala, Miss Jazz, sa nagka-problema kami sang ulihi, ang amon sining relasyon, makabig nga wala sang closure. Alas 3:05 na, mga kabombo. Wala sila sang closure, buot silingon, hindi ni amo ang nadayunan ni Manang Rosal. Anong natabo nga ang wala sila nagdayunay? Mga kabombo, o pasensya lang gid. Bitin na naman. Bitinon ko naman kamo, pero kay tiga of the night man kita everyday, dili sa atong palatuntunan kahapon lamang, no? Ano ang rason nga ang nagka-problema sila for 8 years nga palanggaanay sila di Manang Rosal kag san sininga nobyo nga ginakabig niya among sininga first love. Sino ang nadayunan ni Manang Rosal? Sa first nga letter, 3 ang ila sin mga kabataan. Sino ni? Subot silingon na ini nga lalaki wala na nadayunan. Ano ang rason? Buwas aton ina nga igasugid sa inyo mga kabombo sa part 3 sa kasaysay ni Manang Rosal. Ang sininga letter nasulod sa long brown envelope with 9 pages, yellow pad. Kung kamo dira may kasaysayan sa mga senior citizen nato, no? Sulat man kamo, gusto nyo isulat gid, why gid problema as long as it is readable, no? Nga mabasahan ni Miss Jazz, kag idulong nyo diri sa akon or pwede man sa koreo, no, sa aton pinaagi sa post office, address sa kahapon lamang program, care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Nobela, 9 pages. Mga kabombo, kanami, no? Abi, padala ka mo sa inyo sining mga love story. Butangan nyo sang pictures. Kaangay sad to sa aton siniya nga latest ni nga pangbasa nga may mga pictures sa iya sining families, no? Sa iya sining nobyo, nobya, hasta nga ginpamana, ginpangasawa. Aber padala ka mo, no? May premium man kita akon wala, may promo man kita akon wala. As long as mapadala ninyo diri, makuhaan ginaton sa leksyon ka inspirasyon kaangay sa kay Manang Rosal nga sequel na ni isang kasaysayan ni Manang Rosal. This is the love story of Manang Rosal of Bacolod City. Wala kita sa panahon, si Mami An, Debbie Ann Pescasyosa, Debbie Ann de Jesus Pescasyosa dira sa Silay City. Okay lang kamo daan, no? Layo kamo yan sa ginsunugan, no? God bless you. And give my regards to Manong Roger, Mr. Friendly, and Manong Sony, my beautiful sister, and your 3 angels. So, Manang Anya, Baby Yael, and Baby Asia. God bless you. Mami Debbie Ann Pescasyosa, Julie Shason Bihar, good afternoon. Sir Scorpion Red, good afternoon. Sir Ferdy, give my regards to your wife and to your children. Sir Ferdy, may love story ka. Aber, ipaambit ni Sir Ferdy. Ma-zoom taya. Sir Ferdy, no? Why not, no? Kanami bala makahata kita sang pampang good vibes, heartwarming nga love story, no? O, sige. Wala kita sa panahon mga kabombo, but before that, ari aneng aton sing words of wisdom. Manang Rosal, ha? Bitin lang gid. Part 3 sa imo love story, buwas. Yari nga aton sini kahapon lamang today in history, mga kabombo, no?
ang aton siniyang precious words of God from the Holy Bible with our beautiful graphics. Ini nga mga dinalan sa balang kasulatan sa Dios, Mateo 4:4, no? Sa libro ni Mateo sa Bagong Katipan, New Testament, kapitulo 4, versikulo 4, no? Matthew chapter 4 verse 4 sa New Testament, sa Holy Scripture, sa balang kasulatan sa Dios, may ara dira nga nakasulat. And ang ini mismo nga mga dinalan, no, nagikan nagkawas sa bibig sa aton siniya nga Lord and Savior Jesus Christ. Sa aris siya diri sa kalibutan. Naghambal siya diri. Jesus answered, "It is written, man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God." Ano ining every word nga mga tinaga nga naghalin sa bibig sang aton sini nga Dios nga amay sa langit? Amo ini ang iya sini nga mga balaan nga mga kasulatan through His Holy Scriptures, mga kabombo. That is why it is as Christians, we ought really to read God's Holy Scriptures. Kaya amo na siyang aton sini kung sa ano pa, amo na siyang aton sini iya nga ginabasihan kung balang aton ginahimo dili sa kalibutan, sala o kun hindi, no? Kay very tricky ang kalibutan, no? So kinahanglan kabalo kita kon what is good and what is bad, no? Bisan sa gagmay pa kitang maginikanan ta nagatudlo na ina sa aton kung ano ang insyaktong himuon kag kung ano ang hindi dapat himuon, no? Kag ina ang pinaka very word of God Himself, no? Hindi lang kita mabuhi physical ta nga lawas, yes, dapat ginaton nga pakanon, dapat ginaton nga utitiron pinaagi sa mga pagkaon nga ginasulod naton sa aton sini nga lawas. And we should be very responsible enough nga ginapasulod naton ti makapaayo man sa aton sini nga lawas. Pero dapat ginaton kay umalagi lamang kita diri aton sini nga spiritual life anytime. Who knows, wala kita kabalo kung kwaong kita sa Dios, hindi kita makadto, no? Sa sini pa lang nga daan, since nga we are still alive, no, God has been giving us the chance nga mag-surrender sa aton si kabuhi sa iya sini nga tiilan. By reading His words, mapatambok nato ang aton sini iya nga spiritual life. And thank you, Lord, for the so-called family altar. Dira naga-inupdaday ang bugos nga pamilya virtually because ng pandemic. Nagdamo ang ginatawag nga family altar just to be together and to learn and enjoy His words pinaagi sa pag-share sang bugos nga pamilya nga nagahilayo ay bangod sang pandemic pero gaisa bangod man sang pandemic kay may family altar na virtually through Zoom video call, mga kabombo, maka-inupdanay kita nga magpamilya and reading His words, His special precious words of God from the Holy Bible. Matthew 4:4, Jesus answered, "It is written, man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God." Nagkawas ini sa bibig mismo sa aton siniiya nga Ginoo kag manluluwas nga si Jesucristo. Wala kita sa panahon is bye-bye time na. Ilisag yapon niyo alagad sa kahanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo!